And the people of God, as we come before the presence of God today, patsagon naton nga may mga frustration sa aton mga kabuhi. Madamo sa aton ang nagpangamuyo kag nagpamangkot, Ginoo diin ang sabat sang akon mga pangamuyo. But you see, people of God, God's timing is not the same as ours. And I would like to tell you today that God is never too late. He is always on time. Kag kung na-delay man ang imo nga mga sabat, God has His own sovereign reasons nga na-delay na. All we need to do is look upon Him, look upon Jesus, the author and the finisher of our faith. Kag kung nagkulang ka sa pagtuo sa sining at tiningon, hambala ang Ginoo, Lord, dugangi ang akon pagtuo sa sining at tiningon. Hallelujah. And as we sing this song today, may the Spirit of the Lord begin to encourage you. May the Spirit of the Lord begin to raise your hopes up. Hallelujah. Let's sing this song in Jesus' name. On time.
I was tossed in the water, but I never went under, 'cause you were always on time, Jesus. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. Declare it now. You are always. He's never late. Always on time. He's always on time. Always on time. You are always
Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Sing it now. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. With all our hearts sing, worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. And now my shame is gone. I stand amazed on your love undeniable. This grace goes on and on. Your grace goes on and on. And I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus.
It's the chorus again. There's never been a day, never been a minute, never been a moment. You are faithful in this church, Lord. Didn't see me through, God, so I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. Never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus, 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 Jesus. Come on, come on. Raise your voices. Lift up your hands. Lift up your hands. With all your heart, say the name. There is power in the name. There is power in the name. There is power in the name. Jesus, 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 Jesus. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more. I want more. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more. Hallelujah. Raise your hand. Raise your hand. Raise your hand. Express your hunger. Express your hunger. Express your worship. Want more of you. More of you. I want more of you. I want more of you. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. Come on. I want more. Sing it, sing. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you. I want more of you. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want
Our God is here. Yeshua is here. Yeshua is here. Ang Ginoo upod naton subong. Hallelujah! Thank you, Jesus. You can sit down in the presence of the Lord. The Lord God is here. Joshua chapter 1. Horabagaya shikata. Ang pulong sang Diyos nagasiling. Sang patan niya si Moses, nga alagad sang Ginoo nagsiling ang Ginoo sa kabulig ni Moses nga si Josue nga anak ni Nan. Patan niya si Moses nga ako nalagad. Gani karon magpreparar ka mo. Ikaw ka ang tanan nga maislinhon sa pagtabok sa suba sang Jordan, pakadto sa duta sang akon ginhatag sa inyo. Suno sa ginpromesa ko kay Moses, ihatag ko sa inyo ang tanan nga duta nga inyo maabot. Amo ini ang inyo mangin teritoryo. Halin sa desierto sa bagatnan hasta sa kabukiran sa Libanon sang Aminhan, kaghalin sa dako nga suba sang Euphrates sa sidlangan, hasta sa dagat sa Mediteraneo sa nakatundan. Kag ang kadutaan sa mga hitanon, wala sing may makapirde sa imo samtang nagakabuhi ka pa. Amen. Magaupod ako sa imo pareho sang akon pagupod kay Moses, hindi ko ikaw pagbayaan, hallelujah, ukon pagpabayaan. Ang magasiling salamat o Diyos. Kung ang mataro nga tao, hallelujah, praise God, hallelujah, na magpakalig-on ka, kag magpakaisog, ka ikaw ang magapangulo sa sining katawhan sa pagpanag-iya sang duta sa akong ginsumpa nga ihatag sa ila mga katigulangan. Basta magpakalig-on ka lang, hambalang tupad mo, basta magpakalig-on ka lang. Basta magpakaisog ka gid. Sundon mo gid sing maayo ang tanan nga kasuguan nga ginhatag sa imo ni Moses nga akon alagad. Hindi mo gid ini pag-isikway agod maging madinalagon kasatanan mo nga ginhimo. Hindi gid pagkalimti nga basahon ang libro sang kasubuan. Pamalandungan mo ini adlaw gabi agod mahibaluan mo kun paano mo matuman ang tanan nga nasulat. Hallelujah. Ang tanan nga nasulat dira sa sininga paagi mangin mainuswagon kag madinalagon ka. Habalang tupad mo maging mainuswagon kag maging madinalagon ka. Dumdumon mo ining akon bilin sa imo, magpakalig-on ka kag magpakaisog. Habalang tupad mo magpakalig-on ka kag magpakaisog. Hindi ka magkahadlok ukon magkaluya, kay ako ang Ginoo nga imo Dios magaupod sa imo bisan diin ka magkadto. Amen. Amin sang isang Dios mga kauturan tam-an kaklaro. Naghambal ang Ginoo sa aton nga bisan diin kita makadto ang Dios magaupod sa aton. Makadto ka man sa wala, makadto ka man sa tuo, makadto ka man sa unhan, makadto ka man sa higad, ang Dios nagpromesa sa imo kag sa ako nga pagaupdan kanya. Kag kung nagaupod ang Ginoo, may ara gid ako nga pagpakamaayo. Amen. Kung ang Diyos magaupod sa imo, wala sa ngingangiban na makatandog sa imo. Kung ang Diyos kaupod nimo, wala sa malatian na makapatay sa imo. Kung ang Diyos kaupod nimo, wala sa kawadon nga magaabot sa kabuhi nimo. Kung ang Diyos kaupod nimo, may nagaaping sa imo, may masandigan ka, may ara nga dako nga poste nga masandigan ka. Hindi poste sang PNB, kundi poste, hallelujah, poste sang pulong sang Diyos. Kaya ang kabakod nato nga hindi kita maano, kag hindi ka matumba, amo ang pulong sang Dios, kay ang pulong sang Dios amo nga pabakod sa aton. Hallelujah. Ang hamba sa pulong sa Ginoo sa kay Josue. Hallelujah. Siling niya meditate the word of night. Meditate the word of God day and night. Hindi lamang pagabasahon ini, kundi nga ligun-ligunon ang pulong sang Dios sa adlaw kag gabi. Kay ang pulong sang Diyos amo ang magapalig-on sa aton. Mga kauturan, kadamo na subong sa mga signs of the times nga nagapatimaan nga ang Diyos madali na lang mag-aabot. Amen? Kag ang Diyos mag-aabot sa tinion nga wala naton gani ginapaabot. Hallelujah. Lantawa ang nag-abot. Hallelujah.
ang nag-abot dito sa ito? Myanmar. Hallelujah, kahapon. 7.7 earthquake. Unprecedented. Kita nyo to ang isa ka, ang kondominium. Hallelujah. Na hindi niya tumba hilay, kundi ginsalom, ginlamon, ginsaya sang duta. Tanan niya nakita naton lamon sang duta. Utod sa kinulang tawa, kung paano kita dirigin protektahan sang Diyos nga taga Iloilo City. Amen. Nga ini nga syudad gin palibutan sang tubig. Pero bisan pa may ara nga bagyo, may ara nga earthquake. Praise God, hindi ang Gimaras ang nagatabon sa aton. Hindi Negros ang nagatabon sa aton. Hindi Bukid ang nagatabon sa aton. Kundi ang nagatabon mismo sa sini nga syudad. Amo ang kamot sang Dios tungod ikaw kag ako nagpangamuyo. Amen. Hallelujah. Uto sa Diyos ng tawa, kung may kondominium ka dito, bag-ulan to gin-construct ang kondominium sa Myanmar, kag nag-invest ka dito millions, tapos sa isang kisap mata lang, hallelujah, gin-swallow sang duta. Thank you, Lord. Halos tanan mga kauturan, biskan ko natawo nato sa sagwa, kondominium na dito. Praise God. Pero salamat sa Ginoo kung may kondominium ka man di. Ilihans ka i-dedicate sa Ginoo. Kaya samtang nagapangamuyo ka, ang iban nga makwarto na laging tipigan sang Diyos. Nga mga kautura nagahambal ang Ginoo. Nga magpakabakod kita. The message of the Lord to each one of us, people of God, is to be strong and take courage. Do not be discouraged. Amen. Hindi pagpanuguti nga ang sirkumstansya magatulod sa imo. Hallelujah, palayo sa Diyos. Tuguti nga bisan pa may sirkumstansya, inang sirkumstansya magatulod pagid sa imo sa pagsalig sa Diyos. Amen. Hallelujah. Hambalad ang tupad mo, salamat sa imo pagpangamuyo sa akon, O Lord. Utod, salamat sa imo pagpangamuyo sa akon. Ano ang mga rason kung nga nagahambal ang Diyos nga sa saning ulihing panag-on, ikaw nga soldado sang Ginoo, magpakabakod ka. He encouraged each one of us, people of God, the end-time soldiers, to be strong and courageous. Anong rason? Because God is realigning your design so that He can install you to your designated position according to His purpose for your advantage and benefits. Ang Diyos, gine-realign niya, ginakayo niya ang disenyo sang imo kabuhi. Ang Diyos gina-realign, ginakayo niya ang disenyo sang imo pagpangabuhi. Kaya ko ginakayo niya ang disenyo sang imo pamatasan. Kaya ko nang imo kag akon batasan nagabag-o man ang imo pagpangabuhi. Amen. Ang hamba sa Ginoo, bag-ohon niya ang akon kabuhi, bag-ohon niya ang imo kabuhi, agud magrepresentar ikaw sang iya kabuhi. Amen. The Lord God is realigning your design. Kung sang unan nagaminiscard ka, subong nakagaon ka na. Amen. Kung sang una nakabacklist ka, subong naka-long sleeve ka na. Praise the Lord. Amen. Mga kauturan, ang mga lalaki nga naga-long sleeve, kag nagatakin, kag nakaslacks itom, kag taliwes ang iya nga sapatos, hallelujah, nagadala sang iya nga malita yung nadala. Hallelujah. Ano tayo sa panguna-una mo? Ini siya siguro boss. Ini siya siguro CEO. Ang ini siya siguro yung mataas ng posisyon niya. Hallelujah. Amen. Mga kababayanan, ang isa ka lalaki nga may Diyos, galong sleeve, gaslaks, gatakin, itom ang paha. Hindi na sa Pastor Romeng ha? Hallelujah. Hindi na saya magpangasawa sang babae nga nakabaklis. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Lord. Ganyan bala ng mabayin, nugay ikaw baklis. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Mga kauturan, the Lord God is realigning. Sang una, ano kita? Subong lantawa, kundiin ikaw gindala sang Diyos. Amen. Lantawa, subong ang imo kabuhi. Tanan kita dari may istorya sa papangabuhi. Tanan kita dari may pamatuod. Ang iban sa inyo nagambal pastora sang una ka tricycle ko subong ay strada sa ako niya. Strada ako niya niya. Hallelujah. Ato ko to ya perme sa kay circuit. Perme ko to ya bakal
Sakyan. Hallelujah. Uton sa Ginoo. Ang Diyos naton, ginakayo niya ang aton nga mga desisyon, ginakayo niya ang aton nga design, ginakayo niya ang aton pamatasan, ginakayo niya ang mga huyog naton sa kabuhi, kay iposisyon niya ikaw sa isa ka lugar ng iyang ngalan mahimaya. Amen. Gani hindi ka magkontento nga teacher 1 ka lang. Amen. Kay subong nagtaas ang sweldo. Teacher 1 to grade 1 to 11. Siling ko, Pastor Romeng, nagtaas sweldo. Lagi na bantabantayan. Ko. Hallelujah. Thank you, Lord. Uto sa Diyos. Amo na iya kanami isang Ginoo. Hamba sa Ginoo, kinihimo ko ni para sa inyo. Para ini sa advantage nyo, para ini sa benepisyo nyo. Gani naghambal ang Ginoo biskan pa kay Josue. Nya ini ang gipromesa ko. Kag ang tanan nga gipromesa sang Dios sa kay Moses, sa kay Abraham, sa mga propeta, sa iya mga disipulo, amo man ina ang promesa sang Dios sa imo kag sa akon. Amen. Sang una nga mga tinion sa Old Testament, ang mga kanakan sang Diyos nagakutkot sang bubon. Hambaladang tupad mo, bubon. Hallelujah. Kag sunod sa Old Testament, kung may ara ikaw nga bubon, manggaranon ka. Amo ina nga, kung sa English is well. Kung magsabat ikaw, kamusta ikaw, ang sabat, all is well. Ang tanan, bubon. Hallelujah. Praise God. Ang Shunammite woman din, kamusta siya? Kamusta? How's your son? Sabat sang Shunammite woman, well, all is well. How's your husband? All is well. How's your people? All is well. Praise God. Kay kung sang unang matinion, kung may bubon ikaw, manggaranon ka. Amen. Hallelujah. Kaya nga, kay tungod ang mga tinagong manggad, ginakali dito sa kaidadalman sang bubon. That's why ang Isaiah nagahambal nga ang mga tinagong manggad sa mga makasasala ihatag sa mga matarong. Gani karon pagabuta sa balay, kutkuta ang imo bubon. Hallelujah. Praise God. Amen. Pero sa ulihing mga panag-on pagkatapos na pakasala, kag ang mga tao, ano lang ginakali? Kamote. Tanan nga kararuton. Hallelujah. Praise God. Puwira lang ang tupad nimo, hindi pagkaruta. Hallelujah. Uto sa Diyos in these last days, the Lord God is talking to each one of us. The Lord God is realigning your design, changing your character, changing your wants, changing your desire, changing people of God. Sang imo gusto matabo sa kabuhi mo, kay maging preparar ang Diyos mas maayo sa imo gusto. Amen. Ang balad ng tupad mo, mas manami ang handom sang Diyos sa imo kaysa handom mo. Hallelujah. That's the reason why the Lord God is saying to each one of us that we have to take courage and embrace the journey ahead. You have to take courage and embrace the journey ahead, for it will lead you to opportunities, favor, and blessing beyond your human comprehension. Nga ang naghambal ang Diyos sa kay Josue nga magpakabakod ka, kag magpakaisog ka. Tungod mga kauturan, subong ang aton pagpanglakaton, panglakaton nga ang kaaway, nagahimo sang butang para pahugon ikaw. Amen. Para pahugon ikaw. Pero hambal sang pulong sa Ginoo, magpakabakod ka. Kopi ang ini nga kusog nga ginhatag sang Dios sa imo, magpanglakaton ka. Upod ang balaan nga espiritu, kay ini nga panglakaton magadala sa imo sa dalagko nga mga oportunidad, sa dalagko nga mga pabor, sa dalagko nga pagpakamaayo. Hallelujah. Nga bisan pa ang imo kaalam nga tawhanon, hindi makatungkad sa ginipreparar sang Dios sa imo. Amen. Ikaduwa nga punto, the Christ end time soldiers, why are you encouraged to be strong and courageous? Because God has an end time order to safeguard and to bless your own property. And He wants you to be a part of it. Hallelujah. Kaya nga,
gusto sang Dios nga iano tipigan kag pakamayuhon ang iya propiedad. Kag gusto ya maging kabahin ikaw sini. Tulo ka ng tupad mo. Tulo ka pag sa piyak. Church, tulo kang sa likod mo. Tulo kang sa tubangan mo. Don't you know this people of God that your neighbor, your friend, your colleague, hallelujah, your neighbors, ikaw, ang upod mo sa balay, we are God's own and special and valuable property. Amen. Hambalad ang kaugalingon mo, propiedad ako sang Diyos. Amen. Because you are God's property, tipigan ka sang Diyos. Because you are God's property, tinluan ikaw sang Diyos. Because you are God's property, i-sustain ikaw sang Diyos. So kataon sang Diyos, imo kay nang lanon. Hindi ikaw pagpabayaan sang Diyos. Si Jesucristo, nagpalansang sa bukid sang Kalbaryo, hindi mga kauturan sa mga sapat, kundi sang kita nga masinapat sa paton nga batasan. Siya nagpalansang sa cross, agod kita nga masinapat sa paton nga batasan, magabag-o ka maging kaangay niya. Amen. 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 Hallelujah. Lantawan mo lang mga kauturan, ano sa unang batasan ta? Hindi makaon nga batasan. Pero lantawa kagin bag-o ikaw sang Diyos. Lantawa kagin bag-o ako sang Diyos. Lantawa kagin bag-o kita tanan sang Diyos. Hallelujah. Subong ari kita, may pamatuod kita, may isugid kita, nga sang una amo ini ang batasan ni Pastora, sang una amo ini ang batasan ni Pastore, amo ini ang batasan ni Pastor Romain. Pero ang Diyos nagpalansang sa bukid sang Kalbaryo, may istorya ang aton kabuhi, istorya sang pagbago. Amen. Hallelujah. And that will be, people of God, your story to tell to the people. Especially in these end times. You are God's property. You are God's property. Church, in Joshua chapter 1 verse 9, naghambal ang pulong sa Ginoo, dumduma, dumdumon mo ining akon bilin sa imo. Anong bilin sang Diyos? Magpakalig-on ka. Anong bilin sang Diyos? Magpakaisog ka. Hambalad ang tupad mo, magpakalig-on ka. You have to be strong. Hambalad ang tupad mo, magpakaisog ka. Hindi ka magkahadlok. Hindi ka magkaluya. Kay ang Diyos nga imo Diyos, magaupod sa imo, bisan diin ikaw magkadto. Amen. Ang Diyos nga imo Diyos, magaupod sa imo. Why the Lord God is encouraging each one of us, people of God, to be a part of this end-time moves of the Holy Spirit? Because we are now living in the Revelation chapter 6. Nagkabuhi na kita sining Revelation chapter 6. Anong ginhamba sa Revelation chapter 6? Verse 1 and 2. The Bible clearly says, people of God, hallelujah, kay ang pula, hallelujah, ang pula nga kabayo, ang puti nga kabayo nagwa. And the one who is riding on air is wearing a white clothes with a bow. Remember this, people of God, in Revelation it says, kundi si Kristo Jesus nagauyad sa two-edged sword. Hallelujah. Buod silingon mga kauturan that this white, the one that is riding in the white horse, holding a bow is not Jesus Christ, but the Antichrist. Antikristo. Nakita ta na subong, ara ng mga Antikristo. Right? False prophets, false religion, false teaching. Hallelujah. Madamo ang naghahambal na ako si Kristo. Madamo naghahambal nga ako anak sang Diyos. Hallelujah. Praise God. Kag siya ang magapalansang pero nagpanago man. Hallelujah. Utod sa Ginoo. We are now living in the last days. And these Antichrist are the allied of the Antichrist who is Beelzebub, Apollyon, or we called him Satan.
The enemy, people of God, is using the government. The enemy is using the government in the Antichrist. Hallelujah. And the enemy is using the religion in the false prophets. So we have to be aware, dapat sa adlaw-adlaw sang tanan o si saa ang pulong sang Dios. You have to seek the word of God that everything na napatian mo kinahanglan konporme sa pulong sang Dios. Amen. Ara na ta subong. The war, the red horse. Kita mo na ang red horse? Red horse. Hallelujah. San Miguel. Whiskey. Kita ka muna. Kung wala pa natibong sa babaw, ang anghel, ginalapak yang demonyo. Hinibra. Di ba la? Pag wala pa nagtungga ang hinibra, ang anghel, ginalapak ang demonyo. Pero once nga natalikod na, kanatungga na, ay, ang anghel na ginlapak sa demonyo. And that's true. Amen. Amo nang hambas ang Bible, mga palahubog, hindi iyak kadtos langit. Hallelujah. I love you. I love you lang da. May pala ako nagsimba. Hallelujah. But this is true, people of God, the war. Kita mo na kung napunan na ganis ng alcohol kasing gisay. Naway! Ang makabati, wala labot. Hallelujah. Utol sa Ginoo, this is the strong illustration. Lantawang nagkakatabo, subong dito sa Jerusalem. Sa nagligat pag ito yung Israel, sige ka po ng inaway. Subong makauturan, damo ka deklarar nations, United States of America, Iraq. Hallelujah. They are declaring na war. And in Matthew chapter 24, naghambal ang pulong sang Diyos si Kristo. Sa nagpamangkot ang mga disipulo, tagai kami sa mga tagna sa imo pag-abot. Naghambal si Kristo, may ara nga paghuring-huring sa pag-inaway. Subong hindi na niya huring-huring. This is no longer a rumors of war. War is real. Amen. Kag ang pulong sang Diyos nagasiling, hindi nasyon kag nasyon. Hallelujah. Hindi lang nation and nations magilinaway. Tribes, tongues, families. And the result of this war, people of God, is the black horse, which is famine. Hallelujah. Church, ang Diyos nagasugid sa aton. Ang famine, may ara siya nga may ara siya nga weighing scale. Utod sa Ginoo. Last week lang kami nagpangamuyuay sa isa kalagad sang Diyos, Japan. Napangamuyuay kami nga duwa, kaya tungugin scam siya. Kaya tungod dito subong sa Japan, ang ila subong nga bugas, 50 kilos, 25 kilos lang na iya. Bless kita direya sa Pilipinas ka isa ka sako. Ilaya tunga-tunga lang. Hallelujah. 25 kilos. Ang isa ka tawo, hallelujah, sa isa ka bulan, makabaka lang sa isa ka sako sa isa ka bulan. And subong dito, suno sa alagad sang Diyos, hallelujah, ang isa ka sako nagabili sang $180. Hallelujah. Hindi ni huring-huring. Hallelujah. Ang isa ka sako, kung i-convert nato sa piso, ang isa ka sako nagabili sang sobra 8,000 piso. Hallelujah. Amo na to subong ang ilang. So kay tungod ang alagad sang Diyos, madamo sa makasapatan, ang iyang ido si Sinta, may mga kureng pa sa, may mga katigulangan pa nga ginabatite, may mga tawo nga ginpang-adapt niya, nagbakal siya karon sang volume nga rice sa laing nga nasyon. Kag ginskam siya. More than 1 million pesos. She cried to the Lord. But praise the name of Jesus Christ that the Lord God gave her comfort. That we are now living in the last days. Utod, ang aton subong pagpangalagdan, hindi na ni hampang-hampang. Ganing hambala ang imo katupad, seryosuha ang imo paghigugma sa Diyos. Amen. Amen. Wala na niya sungguranay.
Amen. Subong ya kinahanglan that we have to encourage each other. Help people of God. Hallelujah. Dito sa ang gintong naton din gani? Hiroshima. Hindi. Before Hiroshima. Osaka. Dito held sa Osaka that they have to what? They have to present sang ila bag-o nga teknolohiya. Amo nang himuon nila. I-present nila ang bag-o nga teknolohiya. And all cities of Japan are invited to go, people, businessmen, are invited to go to Osaka para lantawon ang bag-o nga teknolohiya nga ilang i-presentar. You know the new technology i-presentar nila are ilang ginimbento nga mga robot. Kag nag-imbento sila sa isa ka robot nga pwede magbusong. Hallelujah. Sang una nga mga panag-on, gin-program ang aton nga minds ng surrogated children, surrogated baby, surrogated mom. Subo mga kauturan, hindi na kinahanglan ang surrogated nga nanay. Ang surrogate nga nanay. Gagit nga mabutang sila sa teknolohiya sa sulod sinang robot agud makabata. And I asked the Holy Spirit, tuod ni sakto ni, and the Spirit of the Lord lead me, people of God, to the book of Revelation. Naghambal ang pulong sa Ginoo nga ang kaalam sang tawo nagataas. The wisdom of the world, people of God, are increasing. And what happened? The Revelation, it says, pagkatapos sining rapture, magadamo pagid ang tawo. Kaangay sa mga bituon sa langit, kag sa mga balas dito sa duta. According to the servants of the Lord, ang inisubo nga pag-withhold nila sa bugas, nga para parang nga punggan ang pagpinamata, kag ang mga katawhan, nga tawo, ibuhinan. Utod sa Ginoo, kaya papatao nila ang mga robot. The end times, people of God, hallelujah, is a preparation for the war of Armageddon. Buod silingon sa sining mga signs of the times nga nakita nato, Jesus is coming. Amen. Mag-aabot na gid ang Diyos. So mga kauturan, aring hamba sa pulong sa Ginoo sa aton, pahanumdom sa Ginoo nga ikaw kag ako, we are a special property of God. Ikaw, imo panimalay, ang upod mo sa panimalay, imo tupad balay, ang upod nimo sa obrahan, ang imo mga abyan are God's valuable property. The question is this, ang palamang kutanon bago kita magpauli, where do you want them to be in eternity? Diin mo sila gusto magkadto kung maabot subong si Jesus, sa langit o kung sa impyerno. Utod, hindi nilang ulang nga pala mangkutanon. Heaven is real. Hell is real. Duwan lang ang katuan sang tao, langit, impyerno, wala purgatoryo. Kung natawon naton ang word na purgatoryo, ari ng purgatoryo ang ginalapakan ta. Amen. Duog nga puno sang paghantos. Duog nga puno sang pagpanghakroy. Makita mo ayhan ang imo bata dito sa langit. Kung subong maabot si Jesus, makita mo ayan ang imo abyan sa langit. Utod ano hamba sa Ginoo, gintawag ikaw subong sa Dios kay may responsibilidad ka. Amen. Ginbutang ikaw sa Ginoo sa sinang establishment kay may responsibilidad ka. Anong hamba sang Biblia? Ezekiel chapter 3 verses 18 to 19. Kung magsiling gani ako sa isa ka malaot nga tawo, mapatay gid. Pero wala mo siya ginpaandaman nga magbiya sa iya malaot nga paginawi agud maluwas siya, mapatay ang amo nga malaot nga tawo tungod sa iya sala, kag sukton ko ikaw sa iya kamatayon. This is the words of the Lord. Amen. Biblia niya nagasiling. Nya pero kung ginpaandaman mo siya, kag wala siya magbiya sa iya malaot nga paginawi, mapatay siya tungod sa iya sala, pero wala kasing salabton sakon. Pamlamang ko tanon, pila nga upod nimo sa imo ulubrahan nga napatay, nga wala mo man lang ginsugiran ka Jesus. Pila ang imo upod sa eskwelahan kung maestro kag maestra ka,
nga napatay nga wala mo gisugiran ka Jesus. Pila ka bilog nga estudyante nimo, halingan nag-umpisa ikaw sa pagmaestro kag maestra. Ang iban sa ilan nag-suicide, ang iba napatay, ang iba makauturan padayon sa pagkasala, pero wala mo giginsugiran sa pulong sa Ginoo. Pila katupad balay ni mo napatay nga wala mo gisugiran ka Jesus. Pila sa imo pamilya nga napatay nga wala ka malang nakasugid sa ila sa pulong sa Dios. Ano hambal sa Ginoo? Di pastora mapaimpyerno ko. It's not too late for us to ask for repentance. But don't do it again. Kasarang kaihan nga ikaw lang mapalangit, pero bata mo mapaimpyerno. Kay hamba diri sa pulong sang Dios, kung wala mo sa ginsugiran, pila katimbang nga naglabay sa imo, nga wala ka malang nimo ginsugid si Jesus. Kag nasapwan gali atong timbang nga naupod sa imo, nadula sa kalibutan, nga wala gani nagkakilala kay Kristo. Utod, batsaga ang balatsagon sa Diyos. Amen. But it's not too late for us, people of God, to embrace the task. Hindi ni ulihi ang tanan samtang buhi kita. Magupot kita sa gusto matabo sa Ginoo. Let us win soul. Hallelujah. Isugit naton si Jesus. Isugit naton si Jesus. Naluoy kita sa tupad balay naton nga napatay, pero wala ta ginuna-una nga wala ta sa masugiran kay Jesus. Ang ikaduha, and then we will end. Ang tawo nga matarong nga nag-backslide. Ang tawong nga magtalikod sa matarong nga kabuhi kag bayan ko lang siya sa paghimo sina, mapatay siya. Kung wala mo siya ginpaandaman, mapatay siya tungod sa iya sala, kag hindi ko pagdumdumon ang maayo niya nga binuhatan, pero sukton ko ikaw sa iya kamatayon. Hambalad ang tupad mo, hindi na magtalikod sa Diyos. Amen. Totoo ang Biblia. Kung mag-backslide ka pa mga kuturan, kung magsunggod-sunggod ka pa, kung magtalikod ka sa Diyos, hamba sa pulong sa Ginoo, kag kung mag-abot subong ang Ginoo, nga wala ka kapanong balik, ang tanan nga ginhimo nimo, nga maayo nga binuhatan, kalimtan sang Diyos. Hindi ni si pastora ang gahambal, pulong ini sang Ginoo. Amen. Kanugon mga kauturan nga nagpugtaw ka alas 3 sa pagpangamuyo, naglain lang buot mo kay pastoral yanit ka na igo kasangwali, hindi ka na magsimba, hindi ka na magpangalagdan sa Diyos, utod sa Ginoo. Ano sukto ni Lord ako? Hindi akon inipulong, iya inis ang Ginoo, pero ang imo maayong binuhatan sa Ginoo, kalimtan niya. Gani ginahambalan ko ikaw subong, balik sa Diyos. Amen. Palanggaa ang mga utod, kay duwa subong ang dapat i-rescue. Atong wala nakakilala sa Ginoo, kag atong nagbiya sa Ginoo. Pero naghambal ang pulong sang Diyos, hamba sa pulong sa Ginoo. Pero kung ginhambalan mo siya, kag gintunaan mo siya sa iya sala, siling sa Ginoo, hindi ko ikaw pagsukton sang iya kamatayon. Church, diin mo subong makita imo pamilya kung mag-abot si Jesus. Kaya naghambal ang pulong sa Ginoo sa pahayag 20:15. Sa 14 naghambal ang Diyos pagkatapos ang kamatayon mismo, kag lugar sa mga patay ginaboy sa dagat nga kalayo, kag ang bisan sino nga iyang ngalan wala sa libro nga listahan sa mga nakaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan, ginhaboy sa dagat nga kalayo. Amo ini ang ginatawag nga ikaduwa nga kamatayon, ang impyerno. Church, nakapoy ka na ba lang nga soldado? Tawag ang ngalan ni Yeshua.
Nakapoy ka na bala nga soldado? Tawag ang ngalan sa Diyos. Nakapoy ka na bala? Kung wala sang kamot nga magpabangon sa imo, tagwa nga lang sa Diyos kay pabangunon niya ka. Kung wala sang kamot nga mag-encourage sa imo, tawaga ang Diyos agud maabot ang tinion. Ikaw gamiton man sa Ginoo para sa pag-encourage sa iban. Uto sa Ginoo, kumabot subong si Jesus, diin mo makita imo tupad balay. Kung maabot subong si Jesus, diin mo makita imo abyan. Kung maabot subong si Jesus, diin mo makita ang imo bata halin sa kamagulangan hasta sa agot. Kung maabot subong si Jesus, diin mo makita imo asawa. Diin mo makita imo nanay kag tatay. Church, this is not too late for us to rise up and to be a part, people of God, of the missions of heaven, to empty hell and to occupy the heaven. 1,000 families before 2030. Amen. Dala ang imo panimalay sa Ginoo. Dala ang imo abyan. Dala ang imo estudyante. Dala ang imo co-teacher sa Diyos. Dala ang upod mo sa lubrahan sa Ginoo. So kiri sila sa pulong sa Diyos. Kung magpamati sila, kag kung hindi sila magpamati, wala ka sa labdon. As long nga ginsugid mo si Jesus. Can you please lift up your hands to God? Close your eyes. Istoryahan kita, O Lord. Gamita ko. Pagkakita ay kita utod sa kawaan. Kita mo to ay ang pila ka estudyante magadalagan ka maghahambal, sir, salamat nagisugid mo si Jesus sa akon. Ma'am, salamat nagidala mo ko sa tilan sa Diyos. Pila ka timbang nga nag-agi sa imo nga maghambal, ma'am, sir, salamat nagisugid mo si Jesus sa akon. Pila ka upod mo sa obrahan maghahambal, apyan, salamat gid. Hutod, this is not too late for us. Christ soldiers to be a part of this mission. Empty hell and occupy heaven. Raise your hand and let us call His name. Yeshua.
instruments, playing that worship song, Yeshua. Samtang ginubayaw ni may mga kamot, istoryahang Ginoo. Kung napalya kita sa pagsugid sa pulong sang Diyos sa mga palibot sa abyan sa classmate, supod natin sa obrahan, kag wala na sila. Let us ask God for forgiveness. Patawara kami, O Diyos, kung napalya kami sa pagsugid sa mga pulong sa iban, na nagtaliwan sila, nga wala nakakilala sa imo. Amay, hugot sa amo tagipusoon, nagapangayo kami sa pagpatawad. Nga agod ang ilang kamatayon kag dugo hindi magasukton sa amon mga kamot. Kag sa subong buligi kami balaan nga espiritu. Sa mga nabilin amon nga mga abyan, tupad balay. Sa mga nagapalibot sa amon, sa mga po sa obrahan, sa mga estudyante, sa mga katauhan nga nakita namon sa dalan, tagahay kami sa kusog kakaisog sa pagsugid sang imong pulong. Hindi namon ini mahimo kung hindi mo kami pagaupdan. Huklasa ang mga kahuya, huklasa ang mga kahadlo, butangis ang kaisog sang langit ang amon tagipusoon, kagutang ang imong pulong sa amon mga bibig. Hagubisan diin kami magkakanto, isugid namon ikaw sa mga katauhan. Ato ni bayaw ng kupa kag tinapay sa amtilan sa atong Diyos. Ining tinapay kag kupa nagasimbolo sang lawas kag dugo ni Kristo Jesus. Nga ginpaagay sa bukid sang Kalbaryo agud ikaw kag ako may ara nga kaluwasan. Nagpangayo kita sang papatawad sa aton mga sala. Patawara man ang tanan nga mga nakasala sa imo. Salamat sa kapatawaran sa amon mga sala. Kag ginapatawad man namon ang mga tanan nga mga nakasala sa amon. Tabuning ni tinapay kag kupa sa imong hamiling nga dugo Kristo Jesus. Kag magaambit kami sa nga puno sang kalipay kag pagtuo ngang amon tanan Ginoo nga sala na patawad na. Kami anak sang Dios. Ibayaw nato ng tinapay kag kupa sa tiilan sang aton buhi nga Dios. The Lord Jesus on the night he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "Please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." On the same manner, after supper, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. Ibayaw ang imong sobre simbolo sa imong pagtuman dira sa Dios. And name your seed and believe that God will multiply your seed. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, ag sang Espiritu Santo, ginatugyan Ginoo namon Amay ang ining kinapulo nga bahin nimo Ginoo. Salamat Ginoo nga gintuduan mo kami sa pagtuman sa imo. Gani nagapasalamat gid kami nga ikaw magapamuad sini kag ikaw magapakamaayo. Ang imo kanakan Ginoo umpisa subong hindi mawad-an. Ang imo kanakan Ginoo magahako sa mga pabor nga naghalin sa imo. Salamat Amay nga umpisa subong bisan diin kami magakadto ang imo balang nga espiritu magaupod sa amon. Kag salamat nga bisan diin kami magkadto ang mga katauhan makakita Ginoo sa imo nawong paagi sa amon kabuhi. Gani gamita kami para sa imo kahimayaan. Dala kami sa amon Ginoo balay kag panimalay nga may kalipay. Kag umpisa subong hatagan mong tagsa-tagsa sa pusog Ginoo Lord God sa pagsugid sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Jesus, ginabalik namo ang pagpasalamat kag pagdayaw. Sa ngalan sa Amay, sa Anak ag sa Espiritu Santo. Ang tanan anak sa Dios magasiling. Amen. Amen. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Mga kauturan, hindi natin paglipatan our vision 1,000 families worshiping Jesus
before 2030. Sa maabot nga Domingo, magasugod na kita sa ato nga photo shoot. Ang magaumpisa mo ang may apelyido nga nagaumpisa sa letter A hasta sa apelyido nga nag-umpisa sa letter F. Buo silingon A, B, C, D, E, F. Pagkatapos sa panibahon, pangitaon si Pastor Homer para sa photoshoot, kag ang tanan nga nalawagan A to F, magasuksok sang puti nga bayo, kay imo ina iplastar dira sa My Family Final Home. Hallelujah. Kamakauturan sa water baptism March 28, pangitaan lang si Pastora Lyra kag si Pastora Rose. Sa 7 nga napabaptize sang kagapon, sang Biyernes, sang gabi, congratulations again. Sa mga senior high and college student, pangitaan ninyo si Manang Graham kag si Manong Evsel. May booth dito sa entrance, pa-register kamo dito, ka makaangkon kamo sang special nga gift. Lost and found items, kung may nadulaan ikaw, pangitaan lang si Pastor Roger. Please join us this coming Friday for our prayer and soaking. We love you so much. We'll see you next Sunday, and please join our third worship service tonight. God bless everyone.